Abre sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayan-ayan naman nga sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline, karon nga adlaw Sabado na kita, Mayo 2, tuig 2020. Aksyon Hotline. Aga pa mabatsaganta ang mainit mapaang nga panahon. Apisar nga mayara sang pagdupoy-dupoy sang hangin, medyo preparar kita no sa aton mga kaaksyon, kapin pagid sa may problema o kon mayara alta presyon, baw kadelikado sang aton tiyempo. Aksyon Hotline. Liwat kita nga magapangalagad sa inyo tob-tob sa takna nga alas 9:30 karon nga aga sa pagdulong sampilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon na kag balita diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ginabuylugan ta karon nga aga ni Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up taman si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Hotline. Angot sa pagpanagtaganay sang Social Amelioration Program o KONSAP, hindi lang gali diri sa Bacolod kag Negros, may iban pagid nga malugar ho nga may senior citizen nga nadisgrasya bangod sining mapaang nga tiempo. Pero ang balita subong nga sa bilog nga Pilipinas, out of 1,632 ka mga LGUs, 104 pa lang ang nakakompleto sang ila sining payout. Aksyon Hotline. Isay na sang istoryan tagkaron kag nano ang mga measures kon may ara pa sa masunod. Way matapos nga distribution sang SAP. Diri sa Bacolod nanong mga plano nga himuon diri sang DSSD kag mga barangay officials agod nga hindi na masulit ining insidente nga natabo dira sa barangay Tangob. Aksyon Hotline. Ano ginang dahilan kag ano tong gintunaan sa kamatayon sang SAP beneficiary, isa ka senior citizen nga samtang nagahulat siya sang ayuda ay sus disgrasya ang iya sini nga ginsugata. Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Diri sa lokal, istoryahan ta ining Executive Order number 33 nga ginpagwa ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Nano ining Executive Order number 33? Kundi may una na siya nga ginpadala nga communication sa bahin sang mga OFW returning o nagabalik nagapauli diri nga mga OFW. So nag-communicate na sa bahin sang OWA si Mayor Bing, pero may ara sa mga non-OFW residents. Butang balon may mga residente nga hindi iya OFW nga stranded man sa iban nga bahin sang pungsod. Ti may plano ni sila ho nga magpauli diri sa aton sa Bacolod City. Amo nang rason nga may ara sang luyag ipatuman nga protokol kag executive order nga ginpapanaog ng alkalde kung paano atindihon ini sila. Anong sistema sini? Managan nagagawa subong ang sa Manila, pagkatapos nila maproseso to, bisan way pa ma-swab test, nga tani amo nang isa sang seguridad nga kung mag-abot diri sa aton, makonsider naton nga
hindi delikado or wala kita sang batyagon pa nga pagpangduha-duha kag pagkadlok sa mga nagabalik diri sa aton halin sa ibang mga lugar yawer waya mapatigayon ina waya paidalom sa mga swab test ang ini nga mga residents or non-OFW nga gusto magbalik diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ano man iman kag amay nga balita bisan kagabi sa interview sa Aksyon firing line ang mga OFW nga diri sa Bacolod at least and finally napangitaan na sang ila sini ilistaran mahalin na sila da masaylo na halin sa eskwelahan nga nagaserbi as an isolation center or facility sang Bacolod. Aksyon Hotline. Di may nakita ng uwaho nga sayluan sini sa ila Aksyon Hotline. kag ang pamangkot sa nagapadayon or sa sining SAP distribution ang second tranche gina-expect basi maabot diri sa Bacolod kon matapos na ang liquidation sang tagsa ka mga barangay. Ti ano ni ang pamilya sa tong senior citizen nga nadisgrasya samtang nagahulat sang ayuda may matunon ni siya sa DSSD. Aksyon Hotline. Aring balita bangod sa aton nga ginakabalakan nga epekto sang ginatawag nga COVID-19 pandemic. Mayari isa ka taga Bacolod, Aksyon Oliver, nga nagambal may nadiskubrihan siya nga bulong para sa COVID-19. Ti sinabi hindi luyag sini nga may tao yung nga magadiskubre sang bulong or vaccine para sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ti ang aton diri baloon karon kay nag-imbitar siya sa katapos ang media siling nga kadtok mo di kay presentar kuning bulong ho pero kon madumduman ta. Kag base sa palayag iya sang World Health Organization, pila ka mga health experts sa bilog nga kalibutan nagambal sila nga base next year pa no maka-discover base sunod nga tuig pa maka-discover sang vaccine para sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ano ining bulong no nga nadiskubrihan sang taga Bacolod man kon ninali tuod ning nga amo ning epektibo kang makabulig sa COVID-19. Sino abing hindi luyag sina nga mabalik kita sa normal ta nga pagpangabuhi kag ang nami nga balita kundi ang presidente nagambal nga kung sino man makadiscover sini kung may ara Filipino nga mga health experts dira or individual nga makadiskubre may batunon sa Malacanang nagligad do 50 milyones na to. Aksyon Hotline. Kita mo amo magani subong ang tulo timpla ni Aksyon JM sang kunano na lang da. Mo ko ginainom yan ang ginatimpla ya para may sample. Aksyon Hotline. Sa national ay baluon ta ni karon kay isa sang mga gina-consider kag nagatindog man sa mga senior citizen ang ti advocacy ni nga mabuligan ini kag senior citizen man si Attorney Romulo Macalintal siling nga dapat ang nagapadayon kay ti way pa man matapos sa bilog ng Pilipinas ang distribution sang Social Amelioration Program dapat niyo tun-an sang DSWD kag sa mga LGU kung paano ini ma-address paano makaset up sang mga measures agundi masulit ni mga insidente kagabudlayan sang mga senior citizen. Aksyon Hotline. Igaling knowing the fact kay ining si Attorney Romulo Macalintal abogado ni siya galing no ni Vice President Leni Robredo ti siling ko basi mamalisyahan naman bla Aksyon nga nagbulo Hotline. komentaryo kang nagimo naman sa sang suwestyon pero ti ara siya sa piyak nga lining Aksyon Hotline. kag ginklaro sa Malacanang religious gatherings, pagtililipon, hindi gihapon ginapanugutan sa idalom sang General Community Quarantine suno sa Malacanang. Aksyon Hotline. Cardinal Luis Antonio Tagle sa Romana Katolika nami ni nga balita update kay gin-promote sang Santo Papa si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mataas nga posisyon, no? Cardinal Bishop. Hindi ko familiar o galing kung ano gina
ang specific nga mauyatan nagkaron kag nano ang bangin trabaho ni Cardinal Tagle matapos ining promotion. Pero tilawanta nga makasugilanon karon sa mga lideres ng simbahan diri sa aton sa Negros kag Bacolod. Aksyon Hotline. Amoy na so parang pila ka madalag ko nga mabalita ang aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tanan nga mga nagatutok lang o nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad via Facebook Live, amo man sa YouTube. Good morning sa inyo tanan-tanan. Sa mga nagamonitor sa Transistor Radio, don't worry, pwede ka mo gyapon makapartisipar bangon ginabuksan ta. Karon nga aga nga aton sining text hotline ang 0938-225-5017. Again, ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitorya via Facebook Live, simple lang pag-intra nyo. Bayara dira sang available nga chat room. Butang nyo lang mensahe nyo da, hindi lang tama kalawig gid palihog. No? Sa mga greetings ninyo, ang mga komentaryo kag mga reaksyon nyo, please, amo nang aton sini asikasuhon karon nga aga. Ipadala nyo da, dira sa YouTube, pwede man may available man dira nga chat room sa comment section, ibutang nyo da ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Now, pwede man kamo makapadala sang inyo sini nga mga komentaryo kag reaksyon kag partisipasyon. Welcome gid nato nina. Kung mayara nga mo sang inyo sini nga mga paino-ino sa aton ginatalakay today para nga mabatian naman no ang inyo sini nga mga reaction. Aksyon Hotline. Okay, thank you gid no sa aton sini nga mga taga-palamati. Let's go to work na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, parte sa Executive Order number 33 karon ipa-plastar ko lang ni kung hindi gid man na possibly si Mayor Bing or ang in charge nga mong nagauyat no, sa committee sa mga non-returning OFW, mga residente sa Bacolod, diba si maging available man karon no, si Councilor Cindy Rojas. Councilor, nag-contact kami sa inyo na kay gusto nato ni Baloon kung anong set up sini. Ang City Government of Bacolod, nagapaninguha man nga hindi kita mabudlayan mo. Man ang sistema nga subong ang IATF, ang Interagency Task Force. Ang gusto lang nila kung sino itong nagapangayupulig, nagadangop sa ila, ang OFW ara ang in charge sa UWA. Di mayo gawang UWA kay may mga accommodation. Gina-proseso nila nga magkapauli diri sa aton. Ang problema, ang mga non-OFW nga dito sa iban nga bahin sa pungsod, kapin pa sa Manila, dito sila tililipon. Ti magamo ni ganing sitwasyon, ang kalabanan sini o nagkatabo sini laban gid sa sa Antos ka, Antos my love, kung hindi ka man matagan ayo dato, sino man abi masapak si mo kung hindi kaya kilala to, bisan pa man ga siling nga presidente niya kung naalangan sa lugar ninyo, sa inyo barangay dra, isan din nga bahin sang kalibutan sang Pilipinas, pwede nyo na mabuligan, makumodar, kiti kaluluoy man ni sila. Aksyon Hotline. Pero galing knowing the fact nga sining distribution ngganisang sapturo reklamo, nga may iban nga kung tani, disqualified, pero nadala sa listahan, o din kakita sinabi, only in the Philippines, nga wala iya nagasugid sa gusto ang iban. No, hindi man tanan. May pilag o galing ka mga tao nga bisan nga sila mismo naka-intiende, nakaibalo, nga ini sila ang mayara sa problema. Kag hindi ma-qualify sa sining SAP o Social Amelioration Program, isa ka financial assistance nga ginatag sang national government, ti mapalistagid, ginaidiyahan gid kung kaisa nga at least ma-qualify. Ti subong may mga paandam, nga pwede kayo mo yung pasakaan kaso, Aksyon Hotline. ayawer ng opisyon nila nung tabo ni man, no? Para nga at least may baluan ta. Now, ari diri sa Bacolod, may isang naghimo karon sang buligman ang mga
repatriated OFW, may ni sa OFW, do damo yung nagabulig, no? Kagkapin pagid sa mga seafarers. In fact, may-ari na sang grupo, isa na diri ang VMA, no? Naghatag sila subong, may mga report, may mga datos silang mga 5,000 seamen, no? Mga seafarers nga may plano nga i-repatriate o mapauli di sa aton. Kada mo damo yung seaman galing Bacolod, no? Kada mo damo seaman ang Bacolod kag ang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ti magluwas ning 28, may ara na gali subong, ha? Sang mga ginahimo ang ngabulig ang VMA man, no? Nga at least matalupang dan ining mga kwano, ining mga concern sa mga OFW. Pero antes na siguro, diri kita anay sa interesting story. Karon na lang na siya siguro Aksyon Eden. Si Aksyon Alvin Grabat, tuto sa subong na sa alihis. Unahon ko na lang siya, parang at least makadiretso kita. Kundi siya maraagi sa special com kay ari interesting nga balita. Mo sino ni nga tao yung nga subong ang media ginimbitan niya to. Ang ambal niya nga mayara sa nadiskubrihan nga bulong para sa COVID-19, ti sino ba na hindi luyag sini? Nga may ara sang mabaton siya. Na? May ara siya sang nadiskubrihan kuno na. Si Aksyon Alvin na lang pa-explikaron ko kaya tuto sa subong. Anong sistema ni? Sino ni nga tao? Yaman kay hindi pa kita luyag, no? With no offense sa aton mga authorities, why magkita ka sila nga mo naginding bulong, ha? Kundi nga aton lang, pamatian naman kay galing sino ang gin-testingan, kagin sampulan. Di kay may mga sample, a series of, kuhanin mo, actual lang nga sample nga himuon mo, nga at least naka-recover ang COVID patient 19. Pero ari si Aksyon Alvin, grabe mo ning balita niya, aga pa ba? Patrol reports. Aksyon Alvin din ka? Aksyon Art, ari kita diri sa area sang Barangay Alihis, no? Diri sa siyudad sa Bacolod this time. Upod na naton ang isa ka tinuga, isa ka persona in the name of Nelson Oliveros. Nelson Oliveros? Yes, sir. Sa aton sining Facebook Live Action Art, ari kita diri sa iya sining mismo nga puluyuan, nagwa sang iya sining nga puluyuan action na Art, no? With Sir Nelson Oliveros, 67 anyos. Suno sa iya action na Art, may mga nadiskubrihan na siya nga makabulig bilang bulong sa COVID-19. Now, suno sa iya action na Art, ginpadamgo siya sang mahal nga Ginoo kag sa damgo Action Art nga luyag niya sang Ginoo nga mabuligan ang mga pumuluyo, especially ining mga nagkasupreher o kung mayara sining experience abi sang COVID. Kag of course, no, silbi nga bulong abi sa COVID. And that is why sunod sa iya, kag sa iya sining nga damgo, luyag sang Ginoo. Siya na lang pa-explikaron. Takay karon basing guwas na ikaw si Sir Oliveros. Yes, Action Art. Pero suliton tangang COVID-19 isa ini, kamanggamay nga virus nga hindi gani makita sa naked eye ta. Meaning di mo na makita kay microscopic ini nga sang virus nga gamitan mo pa sang equipment agud makita mo siya, no? In fact, tiyang iya gani epekto asymptomatic kining tao gani kisa why sintomas siya. Gali kay infected na sini. Yes, sige ba Action Alvin? At least isang portion lang. Yes, Action Art, no? Sir, si Sir Nelson Oliveros. By the way, Action Art bilang background kay Sir Oliveros, tumandok ni siya sa siyudad sang La Carlota pero subong dirigatiner sa Poroclote, Alihis, no? And ginatawag man siya bilang Grandmaster nga Sirwano. Grandmaster? Oo, nga Sirwano. Ang background ni Gali Sirwano, hindi ni siya doktor, ha? Hindi ni siya doktor, Okay. Action Art. Sige ba, sige ba? Niya, Sirwano. Sir, una, live kasubong sir sa Action Radio Bacolod with Action Art Tayhopon. Sir, ano ang bulong sa COVID? Waon ko anay akon mas kay ga-request ang mga naga-comment sa Facebook nga kung may bulong ko kuno sa COVID,
na hindi ko pagkwaon ang akong Christmas. May nag-request? Ngayon ko sa inyo sa ngayon ko sa inyo sa pasensya nga ang matuod palusong ko. Oo. Ako ang ilang lang kawas. Alin pa na sang gamay ko tungod Pari klarohon ko ang bulong sa COVID langkawas. lang kawas. Ang under name niya galanga o galangal. Ara sa internet, Google, kag Merriam-Webster. Oo. Ang ining tanom, kaya dugay ko na niya ginaobserbaran, kay ginapanghatag ko na sa mga kilala ko kung magreklamo sila nga sakit nila sa tunan. Kag may proven ako, kag may mga ebidensya nga ginpangtagaan sila. Tungod nga ako, ginakonsensya ko nga surano ko, nga nagpabuhol-buhol lang. At ito ka tuig nga nag-untat ko kay nahadlo ko kay basi ipresoon ko kay wala ko lisensya. Ang langkawas nga ini, din pangayo ko niya sa mahal nga Diyos, tungod nga nabalaka na ako, 4 na kabulan, wala sa na present nga mabulong sa COVID. Ako din tinguaan ko, kagin pangayo sa mahal nga Diyos, Ginoo ko, iyatag na ang gahom sang langkawas. Kaya ang pangako ko sa imo, tagaan mo ko sang extension nga kabuhay kay katatlo ko ni nga kon kaso mo nga makaduan ako na ngayo nga mabulig ko sa tao. Okay. Personal Ben? Yes, Aksyon Art. Sige, yan lang siguro sa iyang kwanda sa Facebook Live mo. Interviewan na sa Facebook Live na lang kay at least nabatian ta siya para ma-explica na gito dobla sa Facebook na kung anong findings iya kay masif lang ko sa iba na nga ma-issues ka i-complete wala na karon ikaw lang plastar karon sa iba nga mga program. Yeah, Roger on that Aksyon Art. Pero sige, yan lang sa live kay parang at least mabatian na siya. Yes, Aksyon Art, at least ang maning pinaka-importante, at least pinaka-background man kag kung ano gitang insidente nga nagtuhaw nga na-discobrehan niya nila. So, rekta direction Art, sir, yan sang alihis with Aksyon Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Si Aksyon Alvin, sige, yun nila nakaroon interview kay parang at least ginatagan taman sa oportunidad nga mabatian, at least ginplastar na di sa Aksyon Hotline nga na diskubrihan niya kung nulang kawas si Turkoy sa si Isabela si pari Turkoy yang iya gani kuno sinamak pagid tiro na ya karon pare yang imo kay sinamak you mean ginintra sa sinamakan Aksyon Hotline. baw action boy ang migo taho ga intra ga partisipar gid no pero way malain sa nasiling ko na tanan kita luyag nga mag-ayo tanan kita nga luyag maproteksyonan sa sining pandemic nga aton ginaatubang. Tiyatagan to oportunidad ng tanan nga mag-explicar basi pa man lang anong perdiyon tada karon pero di kabalo ka may mga medical experts nga sila giniya ang nagatuon. Number 1, di mo gani maintindihan pa kay sang una tong findings gani nga nagalin ang virus sa kit-kit o ginkaon yang ang kulunaknit sa mga insect way man to kuno hindi magali tolin sa kulunaknit o damo mga spekulasyon tiitugyan na sa mga eksperto. Now, diri kita sa iluan ko, joining us over the phone is the former City Administrator of Bacolod, Attorney John Orola. Kay Aria, amoning aktual gin nga balantayan ta Subong 28 pa lang nakaabot sa aton nga mga seafarers. Damo, pagali ni sila nga gusto magpalauli. And aside from seafarers, that includes sa mga OFW, pero may nabaton kita nga information nga ang former city administration now subong sa tourism siya nagabulig sa Bacolod, Attorney John Orola, may mga ginbulig naman sila gali sining mga sadtugin na daladiri nga mga OFW o mga seafarers sa Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney John Orola. Sir, kumusta ka na? Yes, good morning, Art. Polo pang Hawaii, ari sa sulod sang balay di tagaguwa kay nga daan ako may operasyon nga daan ako vulnerable ako sa mga muna no. So but then
I keep on coordinating with the city, trying to link the city sa mga possible nga assistance ang mabulig sa syudad sa atong mga pumuluyo. Now, gusto ko ni makuha ang datos nyo kay subong kumamangkot ka sa uwa daw ay kamanhang pon, nalin sa Interagency Task Force sa National, pilang numero nga ara sila listahan aside from the OFW, non-OFW nga residents mapuli. Pero dili ko anay sa mga OFW. Pila sir ang inyo subong? Paano kamo nakakam up sa sining kadamuon o configures? Kamo nigilik damo pa mga 5,000 pagling may plano magpauli sa bilog nga Pilipinas. Pila ang taga Bacolod siniman? Research no sa akon nga sister si Doktora Elizabeth Salabas ang DMA president. Okay. Kaya nag-contact naging-angot sa Marina kag sa OWA no. Karon ang iyang ginahatag ng mga 5,000 mo na ginahatag nga figure sa iya sa Manila office kay ga-coordinate sila dito sa PAM-TCI sa Philippine Maritime Training Center kasi siya man may training center man kami. So ang dili sa syudad sa Bacolod amo ng figure ng ginbuyan niya nga more or less amo pa ina ang ginapaabot diri. So, sa subong hindi gid natin kina mabalaan kung maabot gid sila kay tungod nga unas tanan aning aton ganing ari di mga seafarers sa Bacolod sa mga 27 o 28 ini sila kabilog. Kag-ara na sila sa Lupisay na. Nag-abot na din sila nga hindi gani preparado ang syudad sa Bacolod sila no nga manug-abot sila. Kaya wala sang coordination yung padala ang uwa. Well, lang nag-decide sila. Kung gindala lang nila nga muna nakibot si Governor Lacson, Governor si Mayor Lunardia, nakibot na maabot na diri. Hindi man tama sila nga hindi sa pagbatunon kundi dibato na lang ina nga insigida ginhingagaw nila dayon ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran kag ni ising Salanga councilor nga matinluan dayon ang Lupisay nangita sa dayon kundi nga lugar ginspeksyon ni City Administrator Ang agud tumatan-aw kun ang lugar nga diin ang tagan nga immediately mapadalan sila kag ang makita nila amo nang Lupisay na nga ang mga facilities hindi pa gani sila nga kompleto basta may madangpan sila kag sopan at tinluan gid Manila. So amo na kun nga ang ginapaabot pag natin mas madamo pa pero pag insindi ko kay atong tourism officer nga si Sandra Sisip nga man siya ang ginbilinan ni Mayor di nga mag-coordinate man sa akon kag sino pa nagapamangkot na ang ini nga grupo nga 27 nga ini although there was test ginhimo kagapon da may nagpositibo pa pero hindi pa ko kabalo kung tuod pag ito basta gina-finalize pa na nila. Rapid pero test lang to, attorney? Rapid testing which is ang accuracy niya 40%. So subject for PCR test pa. Yes, oo. Amo nang hindi ko sila makakonclude sila kay tiila inada sila ang official announcement should come from them. Ang ako nga tanaw sila nga hindi anay kita makapabaton pa insigida sa next batch until nga preparado na naman ang aton nga syudad. Okay. So amo na nga mapabalon talaga daan mga kuturan ta ang ining ara sa Lupisay na naka-schedule na ina sila isaylo na ina sila sa isa ka in. Kag inang na inspection na ina nila sa kagahapon ni Vice Mayor Pamilyaran. So karon ang minabaton pagid ako nga may mga seaman pagid nga nagapalista ang number ko nagid lang sila kung sino man nagapalamati dira may kabataan o kung may paryente nga seaman o kung OFW. Kung seaman sila makig-angot sila sa ilang nga manning agency sa Manila. Kag ang manning agency nila magkadto kung magsubitar sa ngalan didto sa OWA. Agud to ang uwa malistain na sila dayon ka ma-checkyan ina ang ilang mga credential kag mapabalo dayon dire ang syudad sa Bacolod o kung ang province of Negros Occidental. Pero sir mas interested ko sa ining ginimo niyo lang effort kag initiative nga mabuligan ni sila ang mga diri na una sa aton. Anong gin mga ginimo na naton sir? Well, honest naman ang BMA through the initiative ni Dr. Elizabeth Salabas kag ni Ninia Lignas ang training center amo ang pag-contact sa mga alumni nga magpangayo bulig kag kung ano ma-extend nato nga bulig dito in addition sa ginabulig man sa syudad kay hindi pa kompleto pa ang tanan no. So ang nagpadala dahil sige si Captain Jaime Captain Jaime kag si Captain Bisan kag si Mr. Nonoy Hamelo. Nag-amat-amat sila pang kolekta sa mga bulig, may nag-abot sa kas, may nag-ata mga pagkaon kag matubig, no. So bali gin turn over attorney barangay kapitan naton.
Oh, sorry to but in siling ko nahatag na ni gindulong na ninyo sa mga OFW ining mga seaman. Oo, ginpa dangat na dito sang BMA sang kagahapon dahil matamat na sugod kag ang iban pa na gusto mag-amot kay kung mga nagsaylo na sila na takabalo kung diin nga lugar na anay, pwede man sila makipag-angot sa either sa office vice mayor o kung pwede man sila makag-angot sa BMA kay tugon nga i-quarantine tanawon pa na secure pa na nila ka BMA hindi na sila insigida maka-forward lang i-forward pa na anay sa barangay kapitan kay secure pa na nila kung bala clean ina siya klaro ina wala ni sa mga kunano mga sabid no so ina nga nabato na nila initially ang iban kay may mga picture magani kundi man hindi man ko kagwa na online communications lang kami tanan sa BMA. Okay. So nga sa mga kalabanan sa mga alautis bla naton nga may mga naglinabot man nga mga pamilya nga hindi sila makipagkita, amo na makigangot lang gyapon sila sa BMA kag sa Badong Alumni Association nga iagud to nga padala-dayon insigida ang ilang mga bullying. Pero sa inyo naga-communicate man ining taga-uwa since nga tinamo ko mga graduates sa kalabanan sakay na sa barko, amo na bla naga-training madra sa inyo, do amo na. Siling ko daw damo kuan man kamo kontak mo sa uwa para nga at least kag sa Marina. Supposedly ma'am Blanay kami pero kumo to avoid na miscommunication singanan ko na lang si uwa administrator Hans Kakdak text na gid lang kita sini kaya para hindi ako ma-misinterpret man ma-misunderstand man. So nag-text ako si OWA Administrator Hans Kakdak kaya pina-confirm ko sa iya kaya nag-press release ang office ni Harry Roque kag ni Mr. Kakdak kag ang aton Congressman Greg Sataya nga ang uwa among mabayad sa mga hotel sa hotels nila nga pagasailuhan nila. Then ginakontak ko naman ang office ni Congressman Gasataya sige mas maayo pa magdirekta ka na gid lang para mabalaan mo gid kung anong commitment malbas pala magpasahay kita responsibilidad later on. So karon nagkontak ko si Hans Kakdak administrator ka naggambal gid siya sa text niya nga sila ang mabayad, sila ang ma-handle sila sa mga hotel expenses. Okay. Na sa hotel nga ma-accredit na ka ba-inspeksyon na ni Vice Mayor pamilyaran. Sige. Attorney, keep us posted kung mayara kasi dira sa mga numbers sa uli kay buligan ta man nga maka-communicate sa city although nga directly ga communicate ka pero mayon ni kay mga families nga naga-monitor sa mga OFW o kung sa mga seafarers mayara manggili isang bulig initiative sa inyo. Attorney, on that note, may last lang ko naman, bal ko lang. Yes, may sa mga optudta nga gusto magbululig, kontak lang kay Captain Michael Palma, kag Captain Ray Bastan, kag Nonoy Hamelo, kag sa BMA Mrs. Dr. Salabas, sa inyong mga bulig. Kag may one thing kung gusto nyo man mamangkot sa economic stimulus plan, hindi ko pa na siling mahambal giday kay tungod nga naprepara na ni Councilor Dindo Ramos. Pero na-extend ang ating ECQ, so by May 15 pa na matapos. So ini nga economic stimulus plan, makakahatag sa direksyon sa ating mga negosyante. May ara nga grupo nga 100% makagiho ka makanegosyo, may ara 50% ka hasta lang sila diranay until nga matap na ginato ang pag-spread sa isang virus ini. So we will do that once the situation is ready and upon the approval of Mayor Leonardia. Okay. Sige. Salamat kid attorney for the time. Okay, thank you. Aksyon Hotline. Di kaya aga pa si attorney kay na nag-text sa akon sila nga may mga ginaimo kami nga initiative, no? Subong nga panahon, why ni dapat siyang pagbinasulay? Klarohon ko lang, may mga nag-react di sila nga, do basulon yung pang mga OFW, no? Why kami diya gabasula? Nga amon gani, we are trying to help you, we are trying to accommodate sa mga concern yung ginapadangat, yung kay sa tutuod lang, hindi lang ni sila mentally affected, no? Hindi lang ni sila affected sa ginatawag na ton kabudlayan. Pag tiner mo pa lang sa Metro Manila, nga luyag mo maupod ang pamilya mo, hindi na halos daw maano ka na sina, no? Nga ang komunikasyon nyo, paagi lang permis taw ganay, paagi sa social media, video call ka sa pamilya mo, pero hindi ka magapauli. Ari ka nagidri sa heart of the city, ang pamilya mo hindi man ginatugutan nga magpalapit sa imo because of the social distancing, kag mandatory quarantine nga ginapatuman sang city. Aksyon Hotline. Kaya mo ni ang problema. Now,
Karon pagbalik ko kay ang executive number 33 sang alkalde, gusto ko ni discuss no para may baluan da sang mga pamilya sang non-OFW. At least ang uwa daw nakabugtaw man sila. Sorry no kay way pagidman sang uwa abi mayo tani ni kun ang uwa ni nga representante sa aton. Kapos man lang mag-communicate sa mga media outlets mo. Isa na dirang Aksyon Radio. Kung gusto kag sincero sila tani nga magbulig, pwede sila makahatag link or makatawag diri sa Aksyon Radio ka mag-inform sir amo na ni sumong update amo na ginahimo namon kundi mayo tikita mo gila bisan sa city gani sa primero why sila yung nagkontak o ang sa city gani why sila yung naka-explicar sa primero kung ano ang sitwasyon why gani sila nagpaibaluya sa LGU nga sila gali may obligasyon nga magpangita sa akomodasyon sa sining mga seafarers. Aksyon Hotline. Igaling mo na siling ko, we are not in a normal time. Ari kita sa krisis. Kung ninali kita mismo mag-ilinaway man kung kaysa hindi ko kasaho. Amo na nga do natakan kung kaysa magbasa sa mga sa social media ginapang post kay hindi makabulig solusyon bla. Kay sining nga tiyempo ang aton nga ginatingwaan kag ginaduso amo ang giyera kontra COVID-19. Now, subong galing instead nga mag-unite, magtingob kita, nagakalawas-ag kita aton niya kay may mga lain issues nga mas nagapangibabaw. Dapat siguro kung anong regulasyon ng akon gani, di kung anong ginapatuman sa aton local government unit, ginapatuman sa mga otoridad, tamo ng sundon ta for the sake sang aton sini nga safety. Kaysa uli, kung karon alangan ta matag kumpiyansa, mapawala ta sini karon, halugan ta ni karon, kaginali magdamo ang kaso. Sinong basulon? No? Hinali halugan ta ni karon, kagulpiada nga magtimbuok ang kaso sa mga nagakalamatay. Kaso sang infect kang magpositibo. Do you think kalugan ni? No? Do you think mapasugot bisan ang Malacanang nga magatag ta kumpiyansa nga ti bayan ta lang na. Balik lang ta sa normal bisan nga may ara pa sang damo nga numero nga nagatimbuok kalimbawa puwera palayo lang. Di ba? Kita mo ang mga medical experts mismo, ang mga frontliners ng mga medical workers, ang ilagan ni ayuya, please, ang imuon ta subong prioridad ta, hindi tanay magalalilalisay, subong ang kinanglanon nga dapat unahon nila, amo ang pagpatigayon, number 1, massive testing. Di ba? Abi provide, di ba massive, mga kwandiyo, kinanglanon di nga pang swab, kuha sang swab sample, para nga ipadala ni dito sa may bahin sang Iloilo. Ang good news kani kay diri sa probinsya gali do may nag-abot ng mga equipments. O i-update na lang ng karambla kung nano ni saan ni mag-operate. Diri sa aton sa Corazon Locsin, may ara man nga ginatingwan subong umpisahan man. Diri sa Corazon Locsin nga at least may ara man kaugalingon nga laboratory testing center. Amo na yang kinanglanon subong kung may kaugalingon kita nga lab test nga at least masiguro nga hindi infected sang COVID-19 ang mga ginasuspitsuhan, ang mga persons under monitoring, persons under investigation, dira ta may baluan kung nano exactly ang matudtuod nga sitwasyon sang aton sini nasyon. Ti sumong Mambal Department of Health nga kita niyo nami man sumong damo nag-recover, damo man ang kwan. Question, ang target nila sa May, kuno do damuon nila ang massive testing. Tiyan mo man ang ginambal nila sa bulan sa Abril. Tiyan mo pag massive testing, kaway gagani isang mga testing kwani, ining suludlan blas ang mga ginakuha nga swab test. O, kuning gwa sina, dak kita, way mangyapon epekto. Tiyan mo na nga subong, please. Hindi tanay maglalis, party kung ano, pangiban nga bagay. Unahon taniyo kung paano ang mga regulation na ginapatuman. Kag dapat amuning prioridad nga tagan sa gobyerno, hindi kita matag kumpiyansa nga masiling DOH, oy, good news, ang Negros, ang Western Visayas, daw zero within pila ka adlaw. Hindi mag-zero, imo na kayo wise man sang swab test. Hindi mag-zero na kayo man sang swab testing ginapadala to sa testing center.
dugangan pagid ang testing center kung si Dr. Julius Dirilon pa, 4 lang kabilog teknisyan. O, ti paano na karon magdasig? Kita mo, 2 ka semana piantes mabaton or 1 ka semana ang pinakadalis nga mabaton ta, ang resulta, hindi tani mga kumpiyansa, gamay lang ito nga virus, pero kung naling maapektuhan kasi ni, hindi mabalik ang kabuhi isang pamilya mo. No? Tandaan tagin na, at the end of the day, ining mga daw nagasalig sing lang, ay na, ubra ka mo hadlok sa COVID-19. No, sir. No, ma'am. Kay kung sa pamilya mo matabo, ngayon nali magpositibo sa COVID-19, dalon sa ospital, hinali dito dalon sa ospital na kag ginabulong, or I mean, ginahatagan dira sang pagpabakod sa immune system niya, o, nga mabuligan nga makarecover, di siya nga mapatay, amo na lang itong katapusan nga pag nagtulok nyo sa pamilya nyo sa ngindala sa ospital because wala sang pwede makabisita, hindi man pwede nga magbulig sa imo pamilya samtang ara sa ospital na confine, magbalik sa imo abo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Radio Philippine Standard Time. Oy, good morning Galia sa mga nagamonitor subong. Sakay Imelda Hamelo Bangwanga. Kap, may nga gana kap mag-monitor siya. Araman si Jovan LV, Asusina Arroyo, halin sa Indiana, USA. Ramona Panis Carl, thankful gid ko nga may concern man gali ang mga government officials and many citizens ang bakolod sa sitwasyon sa OFW dira. Salamat gid. Good morning, Aksyon Art. Monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man ang mga angels ko. AJ Joy Joy, Linlin, always monitor man. Tatay Muroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar, always monitor Aksyon Art. Sige. Si Madam Karen Tanlangit,
Good morning, man. Thank you. Ruby Fukihara, watching from Japan. Ilonggo man ni siguro. Bisan dito sa Japan. Si Inday Jing Kaburobias, araman sa Japan eh. Morning. Elizabeth Malacca-Gamala, good morning, Sir Art. Monitor your program, especially to Malacca family. Upurok Santa Ana, Barangay 31. Keep safe, everyone. God bless. Okay. Si Councilor Ising Salangga na lang ang Aksyon Eden. Kay ibaloon tabi ang update to sa mga OFW. Si Ma'am Pasita Tero, actually kaina pa kita nag-communicate sa iya kay hibaloon ta kon ang Bacolod almost pila ng kaporsyento ang na-releasean isang SAP. Kapon damo man to nagtinerdira sa Bacolod Government Center. Ti kabalo ka naman may ara na insidentes tangob nga may nadisgrasya to ya, no? Bangod sa kainiton sa panahon nga dito sila naglinyanay sa barangay tangob tinapatay ang pamangkot sini kung may ara bala sang additional, no, nga yatag na sa pamilya to sang napatay bo pobre man to basi may batyag nga daan bla ti makon mo na igulpiada lang nag-uy-uy, no, and then tiway na maka-recover amo nang subo-subo gid nga sitwasyon, no, ding kakita sina yaman imbis nga ayuda ang ginahulat ti disgrasya makon mo yang matumba kay mo yung pilas da, no, ti dapat sa gina-expect naton kung may second trans pa rin sa ulihi dapat siguro nga makuani, no, nga may maplastar bala nga tiyatagan gidianay kung pwede pa lang ang mga senior citizen nila inon guro nga cluster ni butang sa lain nga cluster para nga kadtuan na lang or personal na lang silang hatagan sang kunano man nga isang ila sining nga SAP, no, para hindi na maghalang ka linya. Okay, kabudlay ni ang kabudlay ni magamuning sitwasyon, no, halimbawa nga kung maglinya naman liwat ang mga senior citizen, no, ay sos hindi ta na mabalik ang kabuhi isang pobre ni nga nagtingwa man nga galing way ko kabalo sa mga background gid kun nano pero ti nagkapilak busy siya sa nagbalik man, no, dito para nga tani makuan, no, tani magkuha sang iya sining magkuha sang iya sining claiman. Now i-check ko lang si Vice Mayor Elcid Familiaran kay gusto ko ni mag-update man sino na para nga at least ibaluan ta ko nung latest gid balas ni. Online sa hotline. Online sa hotline. Morning, Vice. Thank you gid sa time. Yes, Aksyon Art. May nga gagid. May nga sa atong salamat. Oo, nagbalik kami sa imo kay number one, no, aside from the executive order nga ginpagwa sang aton sining mayor, gusto ko lang i-check ay kung may mga in charge mga committee sa pagsaylo sining sa pagtatap sa mga OFW returning home, sa aton mga centers nga ginagamit as isolation or quarantine area, and then may mga committees nga in charge man sa iban pagid nga pagtatap sining COVID-19 nga concern. Pero number one, sir, may idea ka na sining bag-o nga executive order ginpapanaog ni Mayor? Sa non-OFW? Yes, sir. Yes, sir. Well, correct na Aksyon Art. May idea na kita siya na. Tapi para ba lang ang workload kuan naton, ma-distribute naton. So, yung point person dira is Councilor Cindy Rojas. Ang Vice Chair na da si Councilor Ana Marie Palermo. Sila naman ang in charge ng tanan nga non-OFWs nga mga puli di sa aton probinsya. Oo. Pero why ka pa man sa naka-inform si mo, update nga may ara schedule na for sa sining nga grupo naman nga magpuli sa aton di? May, honestly, damo request So, since natin ang availability sa aton quarantine centers,
limited lang. So, I think daw balance ng mayor mo. Okay. Ang may mga priorities pala. Health reasons, among others, no? So, I think na may meeting karon ang kwan, ang committee ba, ng councilors hindi, and that will take up na nilang kwan. May mga apat ka criteria mo or priorities pa lang. Amo ni silang unahon. Oo, so kung na nga ito, actually, protocol di Aksyon Art, LGU to LGU eh. So, I think the base may mauna dito halin sa Palawan, bala mo? Palawan, wow. O, may maabot, bala mo. Not so sure kung anong apit siya. Or base mo ng unang maabot, kaya lawit na kinatos laktama. Sus. Then actually, may mga request man tadi from Cebu. Mga ga-OJT, mga estudyante sa Manila, may UP students. May ara pagid gani sa Davao. Wow, kalayo pagid. Yes, so damo din mapuli and bigyan pa kamayo ni Mayor nga ang data siya nga i-submit. As I have said, ang may mga mga health reasons, amo na silang una, magabusong, may senior citizens, may balatian. Oo, damo na siya Action Art, but daw i-planchahon nila sa hapon sa meeting nila. Okay. Now, apat ang Palawan do mo ning kapon gin-announce ni Gobi do apat tong Palawan basi Negros santo yan no we do not know. Ikwaon ta lang ako sa committees pero Vice antes ko doan ng iban pagid ambot kadangat ta simo tong insidente kapon sa tango baka luluoy man tong na diskusya to lang samtang gaulat sang ayuda niya diskusya yang nabaton niya. Yes, Action Art hindi lang na mo nada mo reklamo iban mga paralyzed pala. May paralysis, di pakatuon mo da imo. Iya, di may ba na? Ay, sus. So, dapat ilang mga cases ni judgment call na. Sukuan mo ito sa pilog, idulong balaya. Titridil ng tao. Ano ba katuyas nambi? Gani man? So, I think ang akon advice sila na ipadangat lang ilang reklamo sa amon. So, dapat forward namon sa DSWD. Para hindi na bala matabo liwat. Imagine mo to yung makuha ka 6,000 mo kung heart attack ka, patay ka, dako pang gasto mo siya. Okay. Kuha mo. Kasi tanan gusto mo makabail mo, ba't ang init pala? Gani man? Ang discomfort ba siya nagpila pa to sa kwa? Pila ka oras? Tinagligan adlaw gani nagpila pa to kuno. Galing way may ngagaw sa iya. Oo, di ba? May ara kita priority lanes. May kita eh. So, senior citizens. So, sa labton na sang DSWD. Kaya sila na yung gakol sang shots ta. Sila na pangatag kwarta eh. Sus. Kaya kung why mo kinafalo ang laye, let's say si barangay official, why siya nagpalo. Stop mong taga-ay sang kwarta eh. Kaya ikaw yung may control. Gani man? Nakaroon sino manabat na. Si barangay official o kung ikaw ang lead agency. Common responsibility, iyan ang sang DSWD lapton. Kasi kamuya ang may authority over sa tagtagana isang kwarta. Gina-screening nyo ganin kung sino tagaan nyo pag hindi. So you know fully well kung sino ang paralyzed, sino ang PWD, kung sino ang senior citizen, kung sino ang kabusong. Yes. So, i-check ko lang na karon sa DSD ko na ano nila pag-address ni kay halimbawa kung may second trans, kung hindi ni maplastar, kung ba sinamo pa yung senior citizen nga magkalapugday niya? Correct na siya, Action Art observation. Like in the case lang siya ba na, sa ato lang nag-viral sa Handumanan. May tungod si Secretary Anyo na siling until April 30. April 30 lang tagaay. Ang 2 days nga ano ni. Supposedly nga mo ng schedule, hindi mo na 1 day.
Kamu may control, kita niyo na pila mo lumuntat ko. Bala mo da puli ka. Taon ta continuous na mag-follow. So na nga ako nakita ang Action Art, ang handumanan na mo damo gymnasium. So why not na masiling kambing tanan nga gymnasium to, bring your own chair. Kaya assignan ta kamo to cashier kada isa. Kundi na nagkuan, why convert ng tao sa gymnasium. Okay. Naka-implement ka siyang social distancing. Okay. Sige. So anyway, hulaton ta na kung paano ni ma-regulate yasang DSSD o DSWD kag barangay mismo kay sila man ang may insakto na judgment call mo kara ka mo da makita nyo na sa imo na lang na iya nga pag-incendi. Pero Vice, kumusta to mga OFW? Na-transfer na ginman to sa kwanto, sa tourist inn? Karon 10 o'clock ang schedule, Action Art. Okay. 10 o'clock sila i-transfer. Oo. And makadumako. Pero anong preparasyon sini? Okay na sa sinisailuan lang daw pension house ni nga may mga personnel. To, ano matabo siya naman, may personnel nga pariporton sila. Sinong bala na sini, sir? Well, may 24 hours kita na yung police. And may assign kita na lang nurse. Na mag-check sa nila health conditions nila daily. And masituit nga wala sila gagwa sila kwarto. Hindi sila kagwa sa pension house. Okay. 24/7 rang aton police nga butang Action Art. So, ay good kwarto unlike to sa kunsara, kaya sa eskwelahan, pwede ka to exercise ka jogging. Oo. Hindi pwede. Okay, karon magguwa ka day mo. Basi may, why man ni siya occupy day nga iban nga mga kwan sila, sir? Nga customer? Ay sila lang I think may kwan na mowa between the owner and sa OWA. I see. Sige So anyway, keep us posted kung ano mga update. Pero si CHO, why ka inform Simon what was the latest from DDOH sa region? Wala pag Action Art. Ang kapaapas ko lang yan, pumuluyo sa barangay 7. Hindi ka mo mag-worry kaya ang aton desisyon ni Mayor na base na sa recommendation sa aton city health doctors. Ang inyo health and safety ninyo hindi na namon pa i-risk kung alang-alang, no? So, inaslada may 24/7 na nga pulis ng bantay na wala siyang may makasulod, wala man siyang may makagwa. Okay. Na amo na mayo na at least ang taga barangay 7 din hindi mag-worry. Lapit ara sila barangay nga daan Yes, Action Art paros man siya lupisay na, wala man to sila kagwa. Wala man. Amo nang mayo kay dapat ang seguridad no sa mga residente sa palibot kay tanan kita nagakabalakay, tanan kita worry tibudlay man hindi ba na masunod ang insaktogin nga protocol o kung pag mga measures dira no. By the way, why update sa CHO kung may mga results na nga naguluha, Vice? Wala pa sir. Babaloon ta ka kung may ara na. Sige. On that note, Vice, salamat. Good morning. Yes, thank you, good. Happy weekend sa atong tanang viewers and listeners. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Interagency Task Force ang makulod ang ginasiimo nila nga set up subong tagsa ka mga committees may gauyat no mayo na temakon mo niyo kun hinali karon butang talang 2,000 kabilog ang returning residents sa makulod ang mapuli blade nga hindi iya OFW. Ang mga eskwelahan amo ning ginahanda kay take note ang uwa hindi niya magakomodar klaruhon tay hindi ni sila magakomodar nga butangan man
sang pension house o kun hotel, ining mga manug-abot nga non-OFW kay sa OFW lang ni sila ya in charge daw nga magtatap. Hindi niya masarangan sa tutuod lang subong pilang pension house ang presyo sa mga barato. Ti kon mag-hotel kapag idbaw. Purti ka dako eh. Ibera na gasiling. Ti mo nagilang na. Mo nagilang mabulig sa aton sining nga mga OFW. Ti galing. Way pa kita kabalo kung saan matapos ni may tani ko nagambal ang COVID niya. Hasta malang ko sa September ya. Hasta malang ko sa Mayo ni hindi na ko kuan na ko mangindulaan namlang ko kundi masiling ka okay. Aring budget allocation, appropriation ta mo ni bisan man na ibanan pangaton pundo okay lang. Amo man ni kurong ginapangalaga sa nasyonal ingaway man sila naghalagid buga subong kay basi maputo kag way nagig kwarta ti man lang abing pungsod naman. Aksyon Hotline. Ti sa sining krisis kinatubang ta dapat minuligay ni tanan, no? Ang hindi makabulig para magsulbar sa COVID-19 paiway ta na, no? Inang hindi makabulig bla mang insulto, magpakalain. Ako yan nagapati nga ginakalipay na isang COVID kung sino man nga sa tanas nga naghimo sa ning animal nga virus nga amo ning gamay-gamay siya pero tawab la matapikan kay mo hindi kay mo ya makarecover kung ninali nga weak ang imo sini nga immune system. Hindi kay mo kulbaan sina. No, grabe man nga klase ning coronavirus, no? Tanan nga mga concern, tanan nga mahalin sa proyekto, halin sa mga programa sang gobyerno, daily activities sang ordinaryo nga tao, apektado. Kagamay-gamay nga virus, pero hindi ta makita. Kaya mo na bisan butangan mo ni linibo. Ka mga military and member of the Armed Forces of the Philippines and DPNP, hindi niya masarangan sang ila sini mga tangki de gira. Kag ano man nakalibre sa armas, hindi niya mapatay sang armas, no? Kay Tito Benhor Anlap, no? Kay Tito Berong good morning. Singa daw worldwide may mga development kuno nga may relaxations, daw may relaxation sa ila policy kay matamat daw epekto sa virus nagakapugday mo kabay pa mo na to Berong, no? Para nga maka ginahidlaw naman kita. Sino lang way ginahidlaw sa mga naandan nga gawi out? Araman si Tita Jonah Palier Soriano, gamonitor sa Kuwait. Good morning. Thank you gina. Barbarian Sukita, Philip Laurente, paring Romo Pasaporte, paring Bibing Perono sa Binalbagan, ang Binalbagan PNP. Good morning sa inyo da. Nya greet ko lang Nestor Tabiluna Singer, Kagamilia Tabiluna sa Purok Akasya, Barangay Panukoy. Good morning, Mandra sa Barangay Minuyan. Rogelio Catalbas Jr., sir, morning. Araman si J. Marie Lagunday, Jobert Labares, Nems Agsamusam Gavito, Dan Islafor, paring Chupoy magbanwas sa China. Kumusta na kamudaya? Evangeline Gradas Baterna, di si Binio Mingan, Roger Lamason Baladay, Manit Poblador ng Manet, morning, Nilda Siguanse, monitor sila si Engineer Noel Uliyaho, Christy Arivalo, Araman Rafael Zamora, thank you Gid for listening. Paring Basti Girhin, kag Engineer Raul Velasco. Engineer, si Madam Misay Amasyo, Madam, musta ka na? Kay update man siya kuno no? Sa mga pumuloy sa pag-ayon, pulupandan. Ang mga hotel nilo ay paginingadlan sa mong ma'am kung ano ni siya, kag kung bala, kay kapangita man ang uwas ang barato. O, bisan ang uwas, silang nga mangita-ngita tas ang medyo minus-minus man gawang gasto. Hindi man naton basol na, kay basi limited lang yung ginatag di mo. Nga pondo, Cherry Celo, ma'am, morning. Christy Arevalo, monitor man. Thank you, Gid. Romy Abanado, Heaven, kag Raylin Mabayag, no? Dira sa mga taga-Gilungan, Kabayan, good morning sa inyo. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. One day. Agap pa simpan
kanwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo pagkulong kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa bisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga italagnan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now.
Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
radyo. Salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radyo, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ayos kay Sir Ray Valenzuela. Nag-monitor siya. Ginakuha niya o ginatamyaw yung iya kasi pakaisa. Bukay Valenzuela sang Valladolid. Ricky Lacson. Kag Ricky Lacson ko na. Halin kay Rayval. Morning Thank you. Oy si paring Buk Gonzales ko monitor man da sa Binalbagan no. Thank you gid. Ninoy Edgar Kadagat. Ninoy. Happy birthday Abansin ako nga nagi basi mo naan pakublasing iban. Aksyon Hotline. Hindi birthday Basi ko magtamyaw ko mo to karon text sa iya karon tapos ko sinda siya. Oh. Thank you gid for listening karon nga aga. Kay kuan gali Ronyo Dagunan kag sa amay niya Dandi. Oh morning sa inyo da. Thank you gid sa pagtutok no. Ari na lang ingagaw kun lang ning mga nabilin nga mga mensahe Ang iban guro nga hindi ko marabutan, pasensya gid. Nya alin sa text hotline 6742 nya sir si Kibuloy lang gid makastop sang COVID-19 kay ang kilat gani ma-stop niya. Tiway pa nagaling ambota o daw way man siya huni partition na subong niya. Okay na ang school nga quarantine area sa mga tawo. Sacrifice lang sa subong nga panahon, bawal ang arte kang ambisyosa. 1321 galing kay in the case of OFW kung may ara pa lang mabulig ang nasyonal nga mo ning may obligasyon ang uwa ti mas nami nagid kon komportable mas lai signistaran nila no may nga ginatamyaw ko si istaran sa ila tiniran ginatamyaw ko si Psyche Aldaba Fortuno sa Banwasan na Carlota. Paring Torco si Isabela, good morning.
Nya morning action at baw ang kilala ko gani nga PWD nagpila sa halin sa agasta sa hapon katapusan pag-abot niya sa lamisa. Wala siya ngalan sa payroll pero may ngalan sa master list. Sa La Castellana nagutman pa sa ano man naman. Aragan ni sa ato ng judgment call. Sige lang kayo pa magkuton ta ng DLG. Binano ning di nyo lang pagpalinyahan na mabing may mga edad na kag ang mga PWDs kay kabudlay sina. Marjon Pilinggon, morning. Halong kamuda. Regards kay Papa mo Dudoy. Kay Maninoy Henry Boy Gregas and Maninay Alma Gregas sa Gilungan Kawayan, morning sa inyo. Kabataan kay Mama Otit kag Papa Dani. Action Hotline. Si Toto July Insik Fermin kag Kas Romer Arsaga. Thank you gida. Sa barangay Tuminan ni Slayas Kawayan, gamonitor manggal isla permigid kadadlaw. Toto July Insik Fermin kagas Aromer Arsaga. Wala na ko tempo diri sa aton nga pagpangalagad pero antes kita magtakop ako nag-recommend gid sa inyo. Kung gusto tang ang defensa sa lawas ta immune system mabakod, kung ang aton luyag nga ang kondisyon sang lawas ta all the time on the go, Ario Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Ang capsule sang Dr. Alfred's damo phytochemicals. Nga ginakwanta gina, nga emphasize ko gid kay because ti nagapabakod sa immune system kag resistensya sa lawas. Amo lang ning kapital kag nganiban ta batok sa anuman nga mga balatian nga pwede mag-damage, pwede maghalit sa aton. Amo ni nga ako sige ko ni usar gid ya. Kag gina-recommend ko gid sa inyo. Kita niyo why isang problema no nga aton ikayong lawas. Ang nami isinikay kompleto sa vitamin A to zinc, no? Damo ni siya o kung kompleto from vitamin A to zinc. So resistensyado nami ang kondisyon sa lawas mo, nagapa nagapaabtik pas paminsaron ta na tikon namin kondisyon sa lawas mo, siyempre dasig ka man mamensar mo. Kag parisan mo sang tea, nga nami naman sa may mga hapo, no, naga-cleansing pas lawas mo, ti ano pang ginapangita mo naman, a perfect combination para sa mabakod ta nga ikayong lawas. Agun nga sige kita, pagkatayuyo ng aton nga mga ginahikot kada adlaw. Tandaan palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta si Aksyon J.M. Baikin kag Aksyon Eden Abuso. Aksyon at Tayhopon, happy weekend. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar